Ginpabombo sa mga pumuluyo sang barangay na Mukontig, Bawan, Iloilo ang ilang sitwasyon sang gulpilang nagbaha sa ilang lugar kasunod sang mamunog nga ulan. Sa interview sang Bombo Radio kay Mrs. Rowena Tagamtam, ang officer in charge ng Namocon Elementary School ginpahayag nga isa sa mga ginalantaw nga rason sang masaming nga pagbaha among palpak nga drainage system. Sunod sa iya, mahinay ang pagsabsay sang tubig bangod sa maramo nga basura nga nagasupon sa drainage. Bangod sini nagakapilitan ang ilang eskwelahan nga magsuspend sang klase. Ginapangabay man sa mga pumuluyo, amo man sa mga manunudlo kag mga estudyante sa mga lugar nga kung tali matagan sang solusyon ang malawig na nila nga problema sa baha. Every time nga grabe gid ang ulan, nga daw heavy gid, so ang tendency naga-flood kami diri. Tapos kung dalom na ang tubig, ginasuspend na namon ang klase kay delikado sa mga kabataan. Amo na pagkatapos ma-clean up lang kami sa amon classrooms para naman sa klase pagka next day. So every year nagasuffer gid kami sang baha diri. Sanay na kami nga every year may experience gid ni namon nga nagabaha diri. Ang siguro outlet, ma'am. Daw wala outlet nga wala balagwaan ng tubig kay ang kanal dira sa sa highway daw pigado guro ang flow, wala sang tubig. Si Mrs. Rowena Tagamtam. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Luigi Gabukay sang Namocon, ako ng punong barangay sang Namocon, ginpahagan daw kaangay nga nagaserbe na lang ang ilang lugar nga catch basin sang tubig baha nga naghalin sa nagkalain-lain nga barangay sa Banwa. Dugang panigan ang kapangay naman sila sa bulig halin sa local government unit. Apang tubtub subong, wala pa masolusyonan suno sa iya. Drainage diri nga sa highway, wala pa mga diri tanan ka kadto sa amon, wala dito galapos sa piyak na portion. Di ang tanan nga sa takas diri gid kadto sa amon nga area. Nubo gid balido cuts bising kami nimo. Amo gid ang amon problema di. Namalaan naman nila na nga amo na. Di amo na naman ang guro nga masolusyonan nga maubra na lang drainage pagit nga sa highway bila para nga maaganag. Nabarian si punong barangay Luigi Gabukay.